This is My Life. Ngayong hapon sa itong sini mga palangga ng mga tagpalamati, kakamusta sa inyo tanan? Ang tesman sang akon sinipaglingaw sa inyo sa bispera sa adlaw sang Pasko o una na ginapasalamatan na itong si Inday Ann nga nagtalos kay Tito Wilma sang pila ka adlaw kay Inday Dorel. May damo gid nga salamat sa inyo duha, no? Hindi na ako gali kasiling dalaginding kay isa married na, no? Kay Inday Ann salamat gid kay Inday Dorel. Siyempre, Merry Christmas na sa inyo mga anak, no? So sa aton man mga palangga nga mga tawag palamating nga nagaupod sa aton sa sininga hapon sa bispera sa adlaw sa Pasko, isa na gid lang katulog. Pasko na, ano ang aton dira mga gina kabisihan. Pero kinanglan kabaluman bala kita, na kabalugid kita nga bisan wala pero nagatinguha nga may ara. Hindi na malikawan sa tagsa ka mga Filipino. Pigado ka man or manggalan ka man, ano man ang estado sa kabuhi mo, pareho lang gihapon kita nga nagapaninguha nga may ipreparar kita sa aton latukalan-an pang Noche Buena karon sa tungang gabi preparasyon para sa pagkatao sang aton manunubos ni Jesucristo. Okay, well anyway, sa aton dira mga palangga nga mga tagpalamati nga lang sa ilang mga lilisuan sa mga radyo, 684 kHz sa gihapon of the night kita sa inyo kubus nga lagad Tito Wilma tub tek na alas 3. Kag sa mga naka-online naman, paagi sa FB Live sang Action Radio Bacolod Facebook page. May ara kita dira may chat room kita dira. Nga ready para man sa inyo sini mga greetings. Pwede get Christmas greetings para sa inyo mga palangga. Mga reaction man sa mapaambit na itong mga informasyon sa karon nga hapon. At kag siyempre magluwas sa ito ni FB Live. Ada man nga itong sa ni text hotline at 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Inatingwaan man ni Tito Wilma nga mahatagan igtalupangod. Antes iyang adlaw sa Pasko kay Christmas Day is Sunday. Hindi kita mag-aopdanay pagkalunes na naman kita mag-aopdanay sa kahanginan. Pero una sa tanan si Tito Wilma kag ang bugos gid nga pamilya sang Action Radio Bacolod nagatamyaw gid sa tanan-tanan kag sa tagsan ninyo ka pamilya sang malipayon nga Pasko. Ang ara lang dapat saluhan, ang ara lang dapat pasalamatan, kag ang ara lang ang aton selebrahon. Mas nami gidiya nga magaupdanay ang tag sa kapamilya sa pag sugalaw sang pagkatao sang aton manunubos karon sa tungang gabi. Iban mahingagaw na iya sa last simbang gabi is kagabi kag ang katapusan nga ginaldo kaina sang gagahon. Abi hands up sino nagkakumpleto sa siyam kaadlaw nga novena or siyam kaadlaw nga pagbugtaw kaagahon sakripisyo. Siyam ka pagpuwersa sa kaugalingon nga makabugtaw aga pa para lamang makumpleto ang siyam kaadlaw nga novena para sa Misa di Aguinaldo. Mabasa lang ta sa mga mensahe nila. Wishing gid Lord na kumpleto ko, mag-grant mo ang akong sini wishes, ang akong sini prayer. Ang iba naman nga wala iya magakumpleto. Lord, I know, nga bisan wala ko na kumpleto sa gihapon, palangga mo ako, pamatian mo man sa gihapon nga akong prayers, kag imo man kami hatagan sang kalipayan sa karon nga Pasko. Kaya kung iton man madumduman kay na to sa balita nga iton man nakitaan sa Los Santos, hamakon mo sa karon iya nga pagsaulog sang Pasko 73% sang mga Filipinos ang nagapati iya nga mangin malipayon ang Pasko. Sa karon nga hoping na hindi sa kung anuman nga preparasyon nga mga pagkaon, mga regalo nga aton sinimabaton, kundi ang espiritu sang Pasko nga aton mabatyagan ang pagpaambit, ang ginapaambit, ang aton pagkigugma, ang aton pagpalangga, kag ang aton
ang aton kaayo sa aton isig katawo kag ini man ang tion sang pagpatawad sa aton mga kauturan o kung sa sinuman nga nakahimo sang kasalanan sa aton o kung kita man ang nakahimo sang sala. Kung kaya sang powers, if not, pangamuyuan, para nga magkapangayo gid ikaw sang kapatawaran sa tao nga imo nahimuan sang sala. Importante na, mga anak. Dasig mo sa aton oras, pasiplat ng talaw na 40 na dayon. Anyway, makasiling kita paano maka-enjoy ang tanan. Kaya, nga karon ko lang dugay-dugay tandugon ang dalagan sa panahon kag ang aton man madulong sa inyo ang lain-lain nga mga tradisyon bala sa nga Pasko sa iban nga mga pungsod ina man ipaambit ni Tita Wilma antes man ang aton horoscope sa karon nga adlaw. Ang daw hindi gid siya maagwanta ang presyo sang mga balaklon na ang presyo sang inyo mga ginaplano nga lulutuon magluwas pang Noche Buena. Kung magluto ikaw, let's say sudan, ano bi ang imo nga ginaplano nga lutuon karon preparasyon pang Noche Buena. Titawe bisan ano na lang maglitsyon kawali kabit mantika malang nang gamiton mo mantika may kamay kagid nga panakot di ba kung lapuhan mo siya nga daan butangan mo bay leaves o kung dahon sang ricado tapos ang iya sinahol ang mga bilog nga ricado ang iba na ginabutangan pagtanglay di ba la something makapa-immune sang kahumot sang imo sinilinuto and then panamit sang imo linuto ti itagbong mo malang na siya isa nagaindakal nga mantika pero make sure di ba la nga manamit na siya nga daan. Timplado na kay napatulo mo na, mas nami na siya kung malamalagid. Antes mo siya palanguyon sa nagaindakal nga mantika na natun-an ko na kung paano magpa-crunchy sang panit iyasang baboy para hindi ka nagabakal sang tagpilang kilo sang lechon. Oh my golly, hindi na ta maghandom sang lechon. Himo na lang ta lechon sa balay kung ang lechon manok pati man kamahal no bakal kaling tawi mabakal ka sa isa ka kilo nga unod sang baboy ang liempo nga imo lechon kawali 300 pesos. Imagine, mga anak. Di ba la? 300 pesos ay na siya. Di paano abiman, ano man abing himuon naton. Galing kay kita yung mga Pilipino, bisan ano kabudlay, aton gid ginahimo ang tanan. Di ba la? Nga bisan paano, bisan pigado, kinahanglan magakalipay ang aton pamilya halin sa kabataan, tubtub sa mga dalagko sadya na kung may nag-igpat-igpat na kabalogin kita ya ini nga panahon amo gining ginahulat sa mga kabataan may something ka lang ay hatag sa mga bata na kung wala nagin bisan isa ka bilog mansanas galing ang daw inumol nga mansanas pila bala ka tagpila subong tag 20 pesos ay ho, Ginoo ko, paamo ka nalang na opdi ninyo ako. Hindi, sa mga nagaluto sa kusina, puwerte na gidya, na? Halin sa ahos, bumbay, kamatis, isa-isahon ko na. Sibuyas daon, makabakal ka pulo ka pisos, di ba la? Kadto ka sa dlagko nga mga merkado diri, Libertad Public Market, Central Market, Burgos Public Market. Yes, pwede tingi-tingi lang man tayo magpanindahan kay hindi man kaya sang powers na iton pang kinilo. Pero mamangkot kita matagtunga sa kilo okay na. Nanindahan nga dan si Tawe sang nagligad nga adlaw na sang mga mga ricados tabi lang gagamiton sa pagluto na kay ti kung mag-abot na ng New Year mahal na gyud. Nakitaan ko ang sibuyas Bombay ayaw ko pangita sibuyas na Bombay daw pilagid ka stalls ang naagyan ko wala naga-explikar pa nang nagabaligya siling ko kainchindi na ko na ma'am thank you kid may nakita ko nga mga sibuyas Bombay oh my god pilang presyo, abi nyo. Siling ko baklon ko, mga 3 lang kabilog, ang hamay-hamay lang, gagmay-gagmay. Pagsiling sa nagabali, ma'am, ma'am, osing ko salamat. Pila ni siya. Siling niya, 350 ha?
Dali lang. Dahil hindi ka lang mga kig, ha? Hindi lang ko na anay. Mag mo 350, inang daw inumol sang bagong tawo na nga sibuyas Bombay nga puti. 3 kabilog, hindi na lang. Nagbakal na lang ko sobra nga sibuyas dahon. Nagbakal ko 30 pesos nga sibuyas dahon. Yes daw isa ka kamumuo ang ako na nasaklam. Ginidiyahan ko para mapuslan ko ina. Abi ninyo kung ano mga anak hinimo ni Tito Wilma, ang sibuyas dahon, ang iya puno, na gin-reserve ko ang dahon, ginputos ko sa papel, kay ginputos maayos sa plastic kay ibutang sa ref. Then pagkatapos ang puno iya, hindi mo pagkuaan sang iya gid nga panit na bala nga medyo may soil pagamay may duta pagamay na para hindi siya madunot na basta hindi lang siya mabasa or hindi lang siya mag-moist sa sulod sang ref, matinir na siya malawig. Amon sa mga previews ko nga gin pang-share sa inyo sa kahanginan, di ba la? So ang ginhimo ko na makuha lang ko na pila ka bilog sang puno kag sliceon, amo na ang gina-replace ko sa sibuyas Bombay. Kay ti ang ahos medyo kaya-kaya pa sang power stock, no? Ang kilo ti pila man lang tunga sa kilo abi nga to na bakal. Nay. Bakal ta tunga sa kilo. Pagkatapos, ang kamatis 120 pesos man ang kilo. Imagine ha, ang kamatis, ti ako yung nanplakaon ko kamatis, ang dahon, amo na lang pang garnish mo, reserve mo na lang pangalo tulo ko, mangkot ko sa carrots, patatas, ay siling ko, ano na lang kita siniman. Pero no choice, alang-alang ikaw mangakig, kundi iyum-yuhum, kag ingirit-ngirit mo lang. Diba la? Importante subong kung wala ti. Kung kalabanan, ining wala na gid abi kita, na ang iba na itong nga mga kauturan inang hingabot pabaligya sa higad sang dalan para makabakal pang Noche Buena nila karon sa gabi. Tita bisan ano lang niya, bisan peanut butter lang kag loaf bread. Ang amon sinisaluan sang kabataan mabakalan ko karon pansit kag inang halo-halo. Siling ko ha, anong halo-halo? Abi ko lalo siyempre cold ginaling nga yelo nga may mga panakot ay ang halo-halo gali inang sakot-sakot na nga may repolyo, may carrots, may sayote, no? Nga gina-slice na nga daan dira sa merkado, pwede ka kabakal sina nga mong ilakot mo sa pansit. Abi mo kung nanong isubak kay kamahal, tawe abi mo namit bala itry mo ang pakinahason nga may ara tinala nga tahong kuno si tinala nga tahong ang akon isubak sini manamit sil ko abi mo ang ginatag mo na sa akon nga pag-share mo sa akon nga saluan testingan ko man ina one time maghimo sang pansit ng iya subak tahong or shells, no? Kadamo man sina although sa akon manabatian, pero ang tahong gid, no? Gusto ko gid ina matilawan. Kay kung gusto mo man pasayan, gusto mo man baboy ang isubak, Ginoo ko, puwerti ka malmahal. Imagine 450 pesos ang kilo sang pasayan nga dalag ko nga kung gusto mo garlic shrimp or steam mo man lang mo Ginoo, hindi na lang tangla na lang ta sa langit kag magduko sa duta kag magtulok sa kadamaan nga magyuhom-yuhom, di ba? Pero mga anak, ang mahambalang gini Tita Wilma sa inyo sa karon iya nga Pasko, kun may ara kamo dira nga preparasyon para pang Noche Buena, bongga man or hindi bongga, simple man, ipaambit naton sa aton mga kauturan, gawa kamo sa inyo mga bintana, gawa kamo sa inyo puwertahan, basi may ara kamo dira kaingod or mga kabataan nga wala kag wala gid. Tagai bisan isa lang kaplatito sang imo linuto. Kung anong prutas nga tagai man isa kabilog. Kay dako na nga kalipay ang iya sina mabatyagan. Kag mamahata daw pareho lang ina nga imo gin pabatsyag sa iya ang espiritu sang Pasko. Right? Yes. Kaya to niya bisan paano pahalipayo na to na nga ton sini Paskwa. Kaya actually sa makon blessings ang paghambalan ang pamilya sa Action Radio dako ginamon pagpasalamat yes syempre sa management sa Action Radio Bacolod ang amon maaluwan nga station manager nga wala man namon gindalok na
sa amon nga siling sa amon lang gid kaugalingon. May tagsa kita ka pamilya nga kinahanglan nun gid kay abi ninyo ari kami diri damo kami ya. No. Pareho ang aton sa ni estado sa kabuhi. Kami ari lang sa likod sang mikropono pero ang estado sang pagpangabuhi pareho kita. Nga nagapanglinguha, nga makakaon man adlaw-adlaw, kag makapreparar sa kung ano man nga okasyon para mapahalipay man naton ang aton pamilya. Himuon ta na, ha? Nice. Well, anyway, siling nila, paano tawi, paano ta bibitiw tawi, selebra sa malipayon nga Pasko, kay wala labot sang matugnaw nga panahon nagaulan-ulan man tituod man gid no why nagauntat ang rain showers mo kay ang galo man given amo nang bilog nga nga adlaw no hasta pagidbuas pero kinahanglan kita ang maghalong-halong. Merry Christmas, na? Ining shoreline nga ini, kay wala man kita low pressure, wala man bagyo, ang shoreline kag ang northeast monsoon ining amihan nga ini, na? Amo inang nagadulot sa mga pag-ulan-ulan sa pila ka bahin sang aton pungsod karon nga adlaw Sabado. Amo nang forecast kay na sang aton weather bureau mo, naginas ang aga. So, ang Eastern Visayas dito may ara sila magalumon nga kalangitan lapta-lapta lapta-lapta tubtob masangkad gid no nga pagpanalithi pag-ulan-ulan may pagpanaguob pa tungod sa shear line di ba tungod sa shear line nga amo ang nagaapekto man sa karon sa Southern Luzon kag diri sa aton sa Visayas. Di kung magsigi-sige man na siya kang may ara panalagsaman nga pagbubus ang mabaskog nga ulan, hindi man malikawan. Ang humok sang duta tungod sang sige-sige nga ulan. Ang epekto, pagbaha, landslides. So ang atong dira mga kauturan nga ara sa mga manubo nga bahin, mag-ulo aligmat man despite iya nga nagapreparar kita sang katawo sang aton manunubos karon sa gabi kag pagpreparar sang aton sa Pangnoche Buena. Kita na? Kitaya sa diri sa Visayas. Sorry. Iban nga bahin sa Visayas, Bicol Region, Palawan, Dinagat Islands, magalumon man ang panahon, may lapta-lapta man nga pag-ulan kag panaguom tungod man sa shear line. Kag syempre ang ulan nga ila ma-experiensyan kasarangan nga mga pag-ulan man. Ang iban man nga bahin sa Mindanao, sa piyak nga bahin, pagulugal umtubto magalumon nga kalangitan may ara man lapta-lapta nga panalithi, pag-ulan, pero ang aton sini mga kadagatan. Ang aton sini kadagatan, kasarangan may ara man nga mga mabaskog na nga pagdapya sa mga balod. Nga amo iya ang advice sang aton sinigani nga Philippine Coast Guard. Dibla may ara pila ka bahin nga padayon ang pagbiyahe no? Sang mga barko. May ara nga paralisado or kansilado. Tungod may ara parte nga mabaskog ang dapya sang balod. May ara nga mga matag-as dalagko ang mga balod. Ti delikado ina. Hindi man kita magpasaway amo na siling naton kinahanglan antes kamo magkadto sa mga puerto magkadto sa mga pier i-check nyo anay para hindi kamo bala mag-uyang sang panahon hindi kamo maruya na magkadto dito pagkatapos ay wala di ko nalin pa kamo sa layo let's say diri sa Bacolod ang pier ara kamo sa Sipalay or diin man kamo nga parte pag-abot di dismayado uyang tiyempo, uyang kwarta matiner ka mo no choice, di ba na? So, samtang may panahon pa kinanglan, hibaluon ginaton ina. Ha? Okay? Alas 5:30 pa lang karon iya. Alas 5:33, madulom naman kalibutan. Kapon, puli ko. Alin di sa stasyon sa Action Radio, alas 5:30, ara ko sa highway. Ay, ginoo ko, madulom na iya ang kalibutan. Ti anhon binaton ina Tita Wilma kay amo ina ang aton panahon. Mauli-ulian naman na pag-abot sang Enero. Pahaw mo ka na bala. Alaw na 54 Action Radio Philippine Standard Time. Okay.
ang akon man informasyon nga i-share sa inyo karon nga hapon dugay-dugay idulong ko man sa inyo pati na ang mga tradisyon sang Pasko kita ya unique taya sa Pilipinas mo. So, magluwas sa aton, sa iban nga pungsod, may ara man sila ya tradisyon. Aton man ina karon I'm sorry, sakit akong tutunglan. Ipaambit sa inyo ang pila ka mga informasyon nangunungod sa tradisyon sang Pasko sa nagkalain-lain nga pungsod. Pagkatapos man, sang pila naton ka mga importante nga mga commercials. Hello everyone, season's greetings to each and everyone from me here in the US to you there in the Philippines, especially in Bacolod, to all ARB staff, to all my family in Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto, family Di Alagdo and Refuela Torino, all AFC and ARB family, wishing you all a Merry Christmas and a fruitful and hopeful New Year of 2023. God bless each and every one of us. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikaw. Okay, sa itong dira mga naka-online. Hello, everyone. Merry Christmas sa inyo tanan. Sir Mileli Uligo, Merry Christmas. Thanks for the big heart of Merry Christmas too. Mayong Pasko, Ma'am Wilma. Yes, let's be happy. On this Christmas celebration, Wasser ha, advance na kong idan a day before, na? Happy celebration na lang. Leone Bangelis Lamson. Good afternoon sa tanan nga nagapamati kag nag-FB Live Subong. Merry Christmas to all. Thank you, Ged. Kay Ma'am Elizabeth Gamala. Hello, Ma'am. Good afternoon. Siling ni Ma'am Elizabeth. Ma'am Wilma, a blessed and merriest Christmas to you, your family, management, staff, reporters, listeners, and viewers of ARB or Action Radio Bacolod. God bless everyone and keep safe. Ma'am Elizabeth Gamala, likewise, Ma'am, to your family too, no? From Action Radio family. Anyway, thank you so much for the prayer, for the love, for the kisses, for the flowers you sent kay Tita We, kag sa pamilya sang Action Radio Bacolod. Thank you, gid Ma'am, na? Kag syempre mine, kay Kate Ashley Mimi. Hello, Tita. Good afternoon. Merry Christmas, Tita, from Nanay Girom Dinoy and Baby James Shop and sa Mimi. Salamat, Gid. Okay, Kate Ashley, thank you. Sir Ray Flores Barrioga. Mayong hapon, Tita We. Sir Ray, good afternoon. Kag madamo, Gid, nga salamat sa imo man. Salamat, Gid. Kag, hello, Ma'am Chinky Dialagdon. Merry Christmas, Tito Wilma, Tupinazu, and Mr. Arthur Jeff Villazor. Kay Ma'am Vanessa Star, kay Doc Mitmayo, kay Mama Lulit Dialagdon, kay Papa Joe, Alma Orlego, Noel Amar, MJ Season, and all my family sa Barangay Pandanon, DSB. Salamat, Gid. From Arizona, USA. Ma'am Chinky Dialagdon, thank you, Gid. Kay Jonalyn Dicripito, I'm sorry. Kay Jonalyn Dicripito, na mayong hapon mo da, salamat, Gid. Merry Christmas, Tito Wet Tamiyaw ko kay RR Joy Lagardikila, kay Karen Guzman, Tongkwa Dicripito, taga kay Ayungon family sa Valladolid, or Dicripito family, no? From Tagakay, Ayungon, Valladolid, naga-monitor sa Action Radio. Thank you, Kid. Merry Christmas in advance, Tito We. Yes, thanks for the greeting, Sir Ray Flores Berioga, and thanks for the love. Thank you so much, sir. Okay, enough lang na anay, To all Action Radio Bacolod listeners and viewers, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year from Team Benitez with love from NZ. Hoy, Pang, to kalala na sa ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positibe na na?
Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo ukon pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo ukon na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? May, okay na mangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malala nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo, gaubo, dugo, kag plemas, gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa, gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang iban nga parte sang aton lawas, ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi ko kabalaka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka pa-check up kag pareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong nagid kuya. Ini ang tion na aton binag-binago no kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari nga mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangaman, TB Action. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. Isang tulog na lang, Christmas Day na, and 8 days more to go. Sugataunta naman ang bagong tuig, 2023. Di ba la? Our Mark Avial Katigan, Merry Christmas, Tita Wilma. Tamyaw ko gali ang family Katigan sa Mayle Castiliana. Okay. Dira kay Nanay Girom kay Ruming Dinoy, salamat mayong hapon lang daan. Merry Christmas man. Of course, kay Baby James, kay Mimi, salamat gid sa inyo. Ma'am Marjorie Ward, Merry Christmas too. Kay Ma'am Diding Alojamiento. Antes ko man nasuguran liwat, dali lang kay amat-amaton ko man ang greeting sa itong text hotline. Tita Wilma, maayong hapon. Pasko ako, tita, hehehe. Joke lang ta. Gwit ko lang galit ta utod ko kay Daday Templatura sa Alingasaw. Merry Christmas lang sa ila. Ta. Sa mga pasuit family,
Mayong hapon lang. Salamat gid. Si Rosie ni Asangkan Moros, 8748. Okay, sa imo, Merry Christmas man. Okay, kay layo ay man ta, no? Ang akon lang, mapasko para sa tanan, ang akon man pagpalangga para sa inyo. Kay ginapasalamatan ko man ang inyo pagpalangga kay Tita We. Tungod hasta subong ara man ako, nga nagapaningwa man syempre, para nga makaupod taman kamo ina. Okay, Tita, Merry Christmas. I miss you. Yolanda pa sa Montes ng Bago City. Always halong gid and God bless. Salamat gid sa concern, ma'am. 0197. Salamat gid. Kag Merry Christmas, Ma'am Wilma. Gasigabong Radio sa Hacienda Pilar, Ibi Magalona. When we speak of Hacienda Pilar sa Ibi Magalona, Sir Melili, no, na, abi mo ka palagyo ka, hindi, no, pa mo kay na bala. Okay, last remark, Merry Christmas from Truzas family sa Crossing Bulubituon, Hinigaran. Salamat gid Lester Mark na. Merry Christmas also. Monitor lang kami di sa Hotodahan Dumanan Bacolod, halin ina kay Roberto Heraposco. Insekto ng pronunciation ni Tita We, Heraposco Caraballo. Pamo ay, alas 2:05 na Action Radio, Philippine Standard Time. Katuan na ito nga itong tupiko iya sa siningabahin. Kadto kita sa tradisyon sang Paskwa, sa nagkalain-lain nga ba, sa nagkalain-lain nga mga pungsod. Anyway, hindi na iya naton malikawan, pero damo gid ya nga mga other nationals nga nagabilib iya sa Pilipino, sa mga Filipino, sa pagsilibrar sang ginatawag panahon sang Paskwa, di ba la? Pero may magluwas sa mga may nagadayaw, may ara man niya sang siling nila ka-weird gid sang Pilipinas mag-celebrate sang Paskwa, no? Singko nga man. Kay September pa lang niya, ay Christmas season na yan sa Pilipinas. Ay amo kami na iya nga mga Filipino. Pero kabalo man kita nga hindi pa ini ang pinakamasiling nato niya lain nga klase sang pagselebrar sang Paskwa. Hindi lang kita sa Pilipinas. Ang halimbawa, may ara pagid ang iban nga pinasahi man ang pagselebrar nila sang Paskwa sa nagkalain-lain nga pungsod. Okay. Sa Japan paano man? Gin pang search ko kay gusto ko gina. But actually sa Japan, isa ka tradisyon nga nag-umpisa sa tong 1974. 1974 pagkatapos ng isa ka kampanya, campaign nga ginatawag nila nga Korisumasu ni wa Kentucky. Korisumasu ni wa Kentucky sa mga naka-intindi sina pa-share nga sa diin nagapila ang mga Japanese family family sa isa ka dako-dako nga fast food chain sang mga manok ginahimo nila every Christmas season. Tungod man sa padayon nga popularidad sang amo sina nga tradisyon, ang ginahimo na sang amo nga kompanya, nagakuha na sila nga daan sa mga orders, nagakuha na nga daan sa mga orders ang mga nagkalain-lain nga mga restaurants pila iya kabulan before mag-December. Amo na ito yung ila uniqueness man sa pag-celebrate sang Christmas sa bahin sang Japan. Okay. Ang sa Ukraine, actually masilihatit tawe sa subong sa Ukraine ti kaluluoy mga tao dito, mga residente tungod sang giyera, no? Sa tunga sang Ukraine kag Russia. Actually ang tradisyon iya sang Ukraine ang mga Berbelov sang Paskwa. Dito sa ila magsilibrar daw Halloween. Daw Halloween iya dito sa Ukraine. Tungod nga ginaislan sa mga spider webs ang mga Christmas lights sa ila. Ang ilang mga Christmas ay daw mga spider webs iya daw mga something amo sina. Kaya ang istorya sa likod sina, may ara pigado nga pamilya
nga cannot afford suno sa ila, no? Hindi sila ka-afford nga magbutang sa mga dekorasyon. Ang ila ginhimo, naghimo lang sila sa mga ila kaugalingon nga Christmas tree halin sa pine cone. Amo nang ila ginhimo. Pine cone. Tapos ang ginpagdekoran nila, butangan nila, din ng mga spider webs lang. Tapos pagkaaga, pagbugtaw nila, nakita nila nga natakpan na, no, natabunan na sa mga cobwebs ang ila mga puno nga mga pine cones nga kung lang tawon daw nangin gold na bala na. So halin sad to ang mga puno sang kahoy nga mga sang mga Ukrainian may mga burluloy iya sang may mga dekorasyon niya sa mga spiders, sa mga damang diri sa aton, sa mga spiders nga ginatawag nga Favoxy, Favoki ang ila term. Masiling bala kag piki nga mga web. Ang ila sini nga spider web na. Amo na yang ila tuya tradisyon na may something man gino nga lain sila ya. Magkasiling amo na siling gali nga daw Halloween tungod nga magsiling ka nga kung daw Halloween daw kalagkalag ya sa aton kay ti daw kawin mag sa aton di mga amo na iya tingkalalag na iya mo. But anyway, alas 2:10 pa lang, na alas 2:10 dali gid lang mabalik si Tita Wilma, ha? Relax lang anay, dali gid yan. Nescafe Creamy White, sarap mag-sweet. To all Action Radio Bacolod listeners and viewers, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year from Team Benitez with love from NZ. Hoy pang, to kalala na nasang ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure! Kabalo-kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo ukon pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo ukon na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? May, okay na mangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malala nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi ini makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo. Gaubo, dugo, kag plemas. Gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa. Gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang iban nga parte sang aton lawas. Ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi ko kabalaka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka pa-check up kag pareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished.
Sugod subong, magahalong na gid kuya. Ini ang tio na aton binag-binago no kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari nga mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangaman, TV Action. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, wala kay pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwag nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara. Padayon nit ito, Wilma, ito ginsuguran tabla. Na? At ang gisuguran ko nga mga nagkalain-lain nga tradisyon sang nagkalain-lain nga pungsod. Remember the child in the manger as he sleeps, wherever there are people. Di na kita nga bahin, Tito We, pagkatapos ng Ukraine, pasensya na, no? Sa Ukraine, after sa Ukraine, pakadto malupad ta pakadto sa Denmark kung paano naman sila iya, no? Anong tradisyon sang pungsod Denmark? Actually, ang Pasko, ginasilibrar dito sa ila bilang winter solstice, na? Winter solstice sa karon ay mga traditional nga ritual nga alin pa sa ila mga katigulangan sang una nga mga Vikings, padayon inaiya nga nagamarka sa ila pagsilibrar sang Pasko. Na kalakip na ang preparasyon, ang preparasyon syempre ang ilang mga paghanda sa mga traditional nila nga mga pagkaon nga halin iya sa ila palibot, sa ila environment, ara lang sa ila palibot, napangitan na nilang mga mani, mga berries, nan. Amo na iya ang ila sininga mga preparasyon. Ti amo na ila na muklatan nga hasta subong amo man ang ginahimo sang mga Danish. Na mga tao sa Denmark is called Danish, no? Danish. Okay, so amo na siya. But anyway, ang Norway naman, Tita Wilma, sa Norway naman, ang traditional nga winter solstice sa Norway, buhi gihapon. Buhi gihapon tungod ang tradisyon sa gihapon sa ila, na amo ang pagsambit sa mga winter solstice readings, na amo nang ilaya ginadaw kumbaga wala do na memorize na nila kag kung pag-abot iya sang Christmas Day, ila na ginabungat, na kung sa aton pag ginahambal nila, na ginabungat nila ang winter solstice readings, kag pagtala na sang ila mga kamo na paghambal nila sa ila mga wishes para sa maabot iya nga panahon. So dugang pagid nagapati man sila nga ang bispera sang Pasko na naga-timing ina sa aton nga bispera sang Pasko ga preparar kita para sa pagkatawo sang aton manunubo sang aton Savior Jesus Christ. Sa dituya sa Norway, ang bispera sang Pasko, naga-timing na suno sa ila dituya sa pag-abot sang mga witches, mga bruha, na amo na dituya sa ila. Amo inang rason kun nga, ginatago sang mga nanay sa Norway, ang ila sini nga mga silhig antes magtulog. Magluwas na gid lang kung gusto nila nga magbugtaw, kag makita ang ila mga silhig nga nagkalaguba na, no?
guba niya, wasak ng ila silhig. Kay ina suno sa ila, ginapang wasak ina sa mga bruha nga nagagulo. Unique man sa ila yan, no? Unique man niya dito sa Norway. Tiyan mo naman na iyang tradisyon sa mga Norwegian. At kung magbispira sa Pasko, napatulog ang mga kabataan, ginapanagong mga kabataan, ang ilang mga silig, ginapanago man. Pero kung matulugan sila pagbugtaw nila, makita nila mga silig, mga nagkalawasag na, kay ginapangguba sa mga bruha, suno man sa ila, iya pagpati. Pagpati nila na iya mo, di ba? Kung pagpati nila, wala kita dira iya sang mahimo. Kaya mo aton may ari man kita diri, nga aton man nga namuklatan kag padayon man naton nga ginahimo, di ba la? Sa Iceland naman Tita We. Ano naman ang tradisyon sa Iceland? Ang mga bata dito, bapati, may Santa Claus mo na sa Iceland. Pero may ara sila 13 trolls nga nagalibot kada bispera sang Pasko. Ti kung diri sa aton karon na iya, di bala karon na nga adlaw, no? Ang 13 trolls nga ina, ginatawag ina nga 13 chulas vanar o kun Yule lads, no? Amo inang nagalibot ina sa mga kabalayan para magdala sa mga regalo para sa mga mabuot nga mga bata. Samtang ina naman ang mga dunot naman nga mga potato or patatas ginabilin nila sa mga pasaway nga mga bata, sa good and bad nga mga kabataan. So, para sa ila, ang Pasko is para gidman sa mga kabataan, right? No? Pero kung kamo nga kabataan, mga good kamo nga mga kabataan, mga mabuot kamo nga mga kabataan, ti si Santa Claus ya, dito mga bata, dito gapati nga may gapati gid sila kay Santa Claus mo. Ti kung good ka bata, buot ka bata, may regalo ka from Santa Claus. Pero kung hindi ka good nga bata, sa lawayon ka nga bata, ginabilinan kamo sa mga dunot iya nga mga patatas. Amo nang tradisyon dito sa Iceland. Okay, saylo kita sa Austria. Sa Austria naman, may ara isa ka character, no? May ara isa ka character nga nagahingalan kay Krampus. Nagalibot na siya, kakadto na siya pamalay-balay para nga pangitaon ang mga pasaway nga mga bata for the whole year. Para ano? Para silutan. Si Krampus nga ina, katunga iya goat, katunga sang lawas niya, halimaw, di ba la? So, ang mga kalalakihan dito sa Austria, nagasuksok sila costume, nga daw panulay gidiya bala, no? Nagadala sila mga basket, nagadala na sila mga basket para pangwaon ang mga bata nga nangin pasaway for the whole year kag dalon sa impyerno. Amo nang ila na muklatan dito na pero actually do pariho mo na sa aton nga ang pagpatis ng kabataan is amo sina, but kinanglan kita nga mga parents naman aton iya explicar sa mga kabataan. But actually the weird no sa Austria nga mo sina kasaylo to sa Italy, no? Sa Italy naman ang bugos iya nga lugar sa mga kabanwahanan, mga kasyudaran, wala na sila nagabilin gatas kag biskwit para sa Santa Claus, kundi nagabilin sila isa ka baso sa wine. Nagabilin sila or nagabutang sila na sang wine, sang glass nga may wine, tapos may sausage para naman ina sa bruha nga bruha nga ngalan sang bruha si Bifana. Kay total amo naging man ni istorya ko sa inyo kung sino na si Bifana. Hindi. Istorya mo nimo. Gintanyagan sang 3 wise men sang una sa story na ginatagan sang 3 wise men sang una sila Bifana nag-offer sa ilang opdan sila, no? Sa pagpangita kay Baby Jesus. Kay may tagaan nila regalo. Pero tungod busy siya sa iya sini nga hilimuson sa ila balay, ay nagpabilin siya ya. Ay dako gidiya paginulsol na naginulsol siya nga wala siya nagupod sang una sa pagpangita sa baby. Hasta na lang nagabutang isa ka adlaw.
Si Labifana nagkadto na sa banwa sa mga banwa, sa mga kasyudaran sa Italy para pangitaon ang baby. Kag nagbili na lang sang mga regalo kag candies para sa mga maayo kag mga mabuot nga mga kabataan. Daw ginsunod na lang niya kay tida kong iya paghinulsol nga wala siya nagpasugot sa gin-offer sang 3 wise men sa iya sang una. According to history didto iya sa Italia. Dason uling sibuyas sa Bombay kag ahos amo nang ginapangbili niya sa mga bata naman nga mga pasaway. So meaning lain-lain gid no na samtang ang kalabanan naman diriya sa aton sa Pilipinas kundiin tuman kadamo ang mga Kristiyano diri kabalugid kita ang tagsig-tagsig sa aton since we are Christians, di ba? Pagkatapos ang mga Katoliko na very excited. Hindi lang yung Katoliko do almost gidya dito di ba na? Nga every December halos halin sa kabataan hasta na sa mga ginikanan lola kag lola very excited sa pag-abot sang Disyembre kay amuin ang pinakamalipayon nga bulan sang tuig. Hindi bala? No? Amo nang amo niyang pinakamalipayon nga bulan sang tuig ang pag-abot sang Disyembre. Tungod nga amo inisiling nila ang pinakamalipayon tungod ang panahon nagaserbi iya sa aton sang reminders na reminders kung tani isang matudtud nga mensahe sang pagkabunag ni Jesus. Ano ang mensahe sang pagkabunag ni Jesus? Di ba lang, nagpakatao siya para pagluwas sa aton mga kasalanan. Nga ginhimo niya ina tungod sa love. Paghigugma. Amo ina ang true meaning sang Christmas. Love. Di ba la? Kinanglan, i-remind ginaton, panumdumo naton sa aton kaugalingon, nga kinanglan, bisan paano, ihatag man naton ang love nga ginatawag sa aton isig kapareho. Respetuhon taman sila, anuman ang ila pagpati, anuman ang ila tradisyon. Kay hindi man kita tanan nga mga Filipinos ang nagahinugyaw kag nagakalipay sa pagsaulog sini. Hindi na yalipod sa aton, Hindi na yalipod sa aton nga may ara iya nga mga religion ginarespeto na ito ng ila man pagtuluhan, ang ila pagpati, kung paano nila ina-celebrar. Iba ginatawag nila Thanksgiving, di ba la? Okay ina siya, pero mostly gidiya sa Filipinos, dumdumon ginaton, respetuhon naton ang aton isig kapareho. Anuman ang ila pagpati, anuman ang ila ginatuuhan. Amo na siling naton, magapabilin kita nga mag-ululutod sa dugo bilang isa ka Filipino. Pero anuman ang imo ginapatihan, anuman ang imo ginatuuhan, respetuhanay lang para hindi magluntad ang kagamo kag ang disgustuhanay. Mo ginaya tandaan lang ginaton nga ang Paskwa ari lang sa aton hearts, ano ning aton heart, ara dira nagahalin ang love nga ginatawan nga makabatsyag kita sang pagpalangga, paghigugma sa aton isig kapareho. Di ba na? Tandaan ginaton ina mga anak. Mga kabataan, balik doon ko gida. Ano na dang inyo nga ano na nakita nyo nga ginakabisihan ni mama nyo or ni tita ninyo or anong ginakabisihan ninyo dira sa balay? Buligan sila para karon pagkagat sang dulom matulutawhay na, makalingaw-lingaw na, makasimba na kag pagpauli sa balay. Yes, saluhan ang ginpreparar. Man-ara pa ang tradisyon sa aton, nga kung anong napreparar nga pang Noche Buena, luto na naiyatanan, abi halimbawa, nung duman ko wala sing may magtandog. Hulatan nyo karon sa gabi, di sudaan nyo, amo lang niyo sudaan nyo, di matulok lang kamo to. Amo na yung namuglata, among tradisyon mo, no? Ang iba na pabag-o na nila. Suno man sa ila paghangop kag pagpati amat-amat. Pero ang mga namuklatan pagidya may ara pagidya naga sunod sila kag nagahimo sina tanan.
At kung diin kita malipay, amo nang siling ko, kung diin kita malipay, dira kita. Tungod importante, mangin malipayon kita sa karon iya nga Pasko. Okay? Okay. Dali gid lang bala mabalik man ko dugay-dugay. Dunkin, pasalubong. To all Action Radio Bacolod listeners and viewers, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year from Team Benitez. Okay, balik doon ko din nga kung sino yung mga naka-online na. Ma'am Marjorie Ward, Lester Mark, Merry Christmas Tita from Trusas family. Sa cruising Bulubitoon sa Hinigaran. Okay. Kay Inday Norma, dira? Nabaw, salamat. Gid Inday Norms sa inyo. Pamo, kay nabla. Kay Salvi, wow, hidlaw man ko kay Inday Salve Katilugo. Hi, Tita Wilma, Merry Christmas. Sa imo man Inday Salve. Kay Ryan Belio, mayong hapon ta. Ters Vergara Sancho, Merry Christmas. Gamonitor lang siya kuno sa Moises Padilla. Kay Gloria Lara, good PM. Merry Christmas, Tita Wilma. God loves you. Thank you so much, Gloria. Monitor kami barangay Palayog, Hinigaran. Melchor Makiling, Daytawe. Merry Christmas sa imo, kag sa family Makiling. Salamat, Ged. May mag-aso silyon. Di na to si May, nadula na to si May. Ay, nag-move sa ari siya. Na, May mag-aso silyon. Titawe, good PM, pakigreet lang diri sa taga-Purok Tunay, Barangay Bata, especially sa family Banegwa, kag sa mga tupad balay ko. Thanks, Titawe, kag Merry Christmas. Kay Roberto Heparos, Rehapos ko kay Rebilio. Dira sa Hotoda Handumanan, Bacolod, salamat, Gid. Yes. April Buenaflor Gaston, salamat, Gid, Titawe. Advance Merry Christmas to ARB family and ARBFC family. God bless us all. Ato kato Inday April kahapon. Wise Tita Wilma, gito kakadtuan na. Okay, dira lang anay hasta balikan ko lang kamo naman dugay-dugay. Merry Christmas, everyone, from the Mayos of Rochester, Minnesota. Merry Christmas, everyone, from the Mayos of Rochester, Minnesota. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi, nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen, kalabanan sa ila nagapating nga makaluwas sa ila nahimo nga sala, apang ang timbangan sa katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang... Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa masaksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung si Tita Wilma, Ana. Antes man si Tita We, yung mag-horoscope. Dada, kay Ma'am Virgie Alpinda, good afternoon. Tita We, Merry Christmas, good PM. Monitor lang always from Celine Homes. Gihapon kami diri. Keep safe, Tawe. And may God bless you and your family. Thanks for the love and the prayer, Ma'am Virgie. Merry Christmas sa imo man, pamilya, kag sa imo, of course, na? Joe Art Mandagi Tones. O Tones or Tones. Thanks for the heart you sent. Christmas is family time diri sa amon. Yes, Ma'am Marjorie Ward. So kanami lang ba tiyagon, Ma'am, na? Okay. Mayong hapon to, monitor lang kami diri sa may Barangay Pandanon, DSB. Merry Christmas sa imo to. Likewise, Ma'am Ruchel Fulgencio Susana. Merry Christmas to kag sa tanan nga staff sang Aksyon Radio Bacolod. Kag Merry Christmas sa tanan ko man nga friends and relatives. God bless us all. Thanks gid to it. Welcome, Ma'am Julie Militado Patrimonio. Yes, Joar, thank you gid. Sir Eddie Laos, ari lang kami Japo ni Nanay Isabel. Merry Christmas sa inyo tanan. Hello, Tia Kim Eriman. Good afternoon, tawe ko, no? And Merry Christmas. Sorry, gid, wala sa tawe gapon. Daw medyo alang-alang gid. But anyway, happy ko kay galantaw ko sa inyo online. Naga-enjoy ka mo dito, tanan. Okay, gid na siya. And congratulations man sa mga nagdalaog. Alas 2:36 Action Radio Philippine Standard Time. Aton man ginapasalamatan ang Action Radio Bacolod Energy Fans Club. Sadya-sadya ang Christmas party nila kahapon. Gusto mo man bala mag-udyakan. Galing kay tikon magkadto tapos naman sila kay tapos obra ko. Ato naman manugtapos na sila. But anyway, happy lang gid si Tita Wilma para sa inyo. Okay? Ano niya? Tita Wilma, pwede ko kapangayo, text friend boy lang, ang age 40 and honest, kag seryoso, kag hindi, kinanglan, okay, Merry Christmas kano kay Tawe, Okay, sa nagapangayo sang text mate, or text friend, kamo ang kahibalo mag-screen sa mga nag-text sa inyo. Kung bala, dapat ninyo sila tagaan panahon, o kung hindi, no? Kinanglan lang hinay-hinay kag hindi gid magpadaso-daso. Okay, sa gusto makig-friend kay okay, kung gusto makig-friend sa iya 40 years old and above ang iya sini gusto makig-friend, basta honest lang, na? Ariya cellphone number 0920-730-5510. Again, 0920-730-5510. Okay?
Merry Christmas! God bless you and your family. Halin sa amon pamilya diri sa Iloilo 0152. Thank you so much. Halin man sa pamilya sa Action Radio. Pakadto sa pamilya mo 0152. Merry Christmas. Kagalin man sa pamilya ko. Okay? Yes. Alas 2:38 na. Action Radio Philippine Standard Time. Relax. Ma-horoscope na si Tita Wilma. Sa aton pagbadulong sa inyo mga zodiac sign para man sa aton horoscope karon nga adlaw Disyembre 24 ay sa may mga birthday gali today, na December 24. Sa mga may birthday today, una-una, happy birthday kids sa inyo na it's a big celebration para sa inyo kayong tanan nagapreparar para sa inyo kaadlawan, ha? December 24. Okay, sa mga nataw Disyembre 24, ang inyo zodiac sign nga siling tanan nga ara sa imo dapat mangin maayo, mangin matahom, ha? Tungod dira magahulag ang kapalaran mo, kag ang paghulag nga ina, amo ang makadesign, o makadesenyo, nga patahumon pagid ang mga indi matahom, indi bala mga maayo sa imo kabuhi. Amo inang kahulugan sang adlaw sang inyo pagkatawo, Disyembre 24. Kag ini mga Disyembre 24, ara na sila sa idalom sang zodiac sign nga Capricorn. Kay ang mga Capricorn na tao Disyembre 22 tubtob Enero 19. Okay, mga Capricorn, ang inyo suporta o kung pagpakig-ugyon dira sa sulod sang inyo panimalay, sa imo man mga kaupdanan sa trabaho or sa ano man ning mga grupo, mga abyan mo, ay abi mo amo gid na ginapangayo sa karon sang panahon kag ginapangayo man sang kahigayunan. Ang di pag-intindihanay, dali lang na imo pangitaan solusyon kung tinguhaan gid kay tungod Pasko na. Capricorn, maswerte nga mga numero 2, 8, 14, 15, 33, kag 42. White is your lucky color. Kadtuan naman ito ng zodiac sign nga Aquarius. Ang mga Aquarius, amo ini mga natawo Enero, Enero 20, tubtub Pebrero 18, Aquarius, hindi pagpawalaing responsibilidad nga gintugyan sa imo, ha? Atubang nga ina kag tungdan. Atubangon mo nga may kabakod kag kun ano ang desisyon nga ginhimo mo, sabton mo. Okay? Yes, Aquarius, mga maswerte nga mga numero 2, 7, 14, 17, 37, kag 24. Aquamarine is your lucky color. Kadtuan na ito ng zodiac sign nga Pisces. Ang mga Pisces na tao, Pebrero 19, tubtub Marso 20, yes, Piscean, likawan mo lang nga mag-init ang ulo mo, subong nga adlaw. Kag tungod, kag suno sa imo horoscope Pisces na, kundi siling to, likawan mo mag-init ulo mo, hindi ka magmainit tabli, kaya nga, bispiras ng Pasko. Kinanglan magpakitawhay ka lang. Bis sa pihak iya nga may ara gid sa may magatakos kang nagapanggarit gid sang imo sini paghimugong. Likawan mo lang ng mga palalahog para wala problema tungod sa Pasko nga ginitawan. Pisces, maswerte nga mga numero 4, 10, 24, 33, 40, kag 45. Your lucky color, Pisces, is scarlet. Ang mga Aries naman, Aries Marso 21, tubtub Abril 19, ay Aries. Reminder, so na sa imo horoscope, bisan ano nga bagay kung sobra makapalain. Ang sobra nga pagpalangga, mangin rason sa pag-abuso sang imo pagkatao. Nga hindi mo man pagpasobrahan, kay kinahanglan controlled ka man. Mas wati nga mga numero sa mga Aries, 5, 10, 17,
1326 kag 31. Your lucky color is tangerine. Ang mga Taurus naman, yes, ang mga Taurus, amoy ni mga nataw Abril 20 tubtub Mayo 20. Yes, mga Taurian, diin ka man, anuman ang imo himuon, dumdumon mo lang permi ang imo safety or imo kaluwasan. Maghalong lang, Taurus. Mas swerte mo man nga mga numero 4, 12, 5, 32, 42, kag 36. Ocean blue is your lucky color. Ikaw naman niya Gemini, no? Gemini, imo mga Gemini, amuning mga nataw, Mayo 21, tubtubunyo 21. Ang mga Gemini mangin maswerte sa negosyo. Ang iban maswerte gidya sa negosyo. Ara dirang inyo ya kapalaran, negosyo. Pero kung ikaw may ginaplano nga mag-invest sang panibag o umpisahin na inasubong, na? Kag mas nami, na, dako ang imo pagkakitaon kung ikaw isa ka freelancer. Yes, correct. Mas swerte mo man nga mga numero 9, 18, 24, 10, 34, kag 36. Blue Sapphire is your lucky color, Gemini. Una pa lang nangabahin sa mga zodiac sign para sa itong horoscope, ha? Relax lang Dugangan pa ina ni Tita Wilma pagkatapos sini. Pride Bar Blue, hindi lang puti. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Ang permedi siya, kaya hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa, bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ako, pliti, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Gawlam sa cellphone ko, pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos, man ko ba online man. Ikinanglan niya man ng cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano, kasi wala mo siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan yung gidman ang result na
oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kay si papa si buong ko. Bantayan niyo da kung kapang laba ko, bantayan niyo gidaya nga mabatian yung kung nadala kami o kung wise nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Do nalipay nagig ko kay basta ko nadala nagig kami nga may pamangkot pagidaw. Nakabudlagid kun online, mas nami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ang Tapos sa mga skila. Last time, anto na do medyo emotional ka kay abal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, kung magklase di? Kung kisana, nang ako maghulam. May pigado, tas kay ano ko sila. Madisurbo ko sila bilang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan permi sa phone kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya kung ginagamit ko siya wala sa kakulbaan ko permi basi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado na basta kung nadala lang ko sa tab happy na ko. Minising sa high school honors student ka? Yes. Ano kang hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian? Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo get back underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo musilingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado, hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela, damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God, may madamo kaya nga tao nga mangbulig sa inyo. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Standard Time, ito na na Zenton Plus Gold. Importante gini sa ito.
Yes, padayon man si Tita Wilma. Kay Ma'am Emilia Hiponia, kagabugos nga pamilya, Merry Christmas man. Dira man sa kay Emilia Magalion sa may Moises Padilla, may damo gid nga salamat kag maayong hapon sa inyo. Inday Norma, kay Inday Grace, dira good afternoon and Merry Christmas. Kay Inday Sally Sausa, dira kanday Baby Roston Tutukian, Merry Christmas to you sa inyo dira tanan-tanan. Okay, kadasig man sang aton sini oras kay Gloria Lara na. Tita Wilma, God loves you. Monitor kami sa Barangay Palayog. Hinigaran no? Sa inyo dira salamat. Pero ang aton oras nagatiyog, ang aton horoscope tapuson. Cancer na anay kita. No? Ang mga Cancer, amo ining mga nitaw, Hunyo 22, tubtob. Hunyo 22. Kulang. Magsiling ka kulang kapigaduhon. Amoy ng problema sa mga Cancer sa karon, pero Cancer yan. Kontinguhaan suno sa imo horoscope, mahatagan ina sabat sang imo isa kaabyan o kung sa sinuman nga kapamilya. Mas swerte nga mga numero 39, 18, 19, 33 kag 42. Yellow is your lucky color. Katuan na ito ng zodiac sign nga Leo. Ang mga Leo naman, Hulyo 23, tubtub Agosto 22. Oy Leo, Pasko subong, suno sa horoscope, likawan, ang chismis. Isa sa wala mo ginapaabot nga bisita, may dala nga balita nga magkapainit sang imo ulo. Gani relax, kalma lang. Jesse 6, Jesse 8, 29, 39, 45, kag 32. Jade Queen is your lucky call. Mga Virgo, ang mga Virgo naman, Agosto 23, tubtob Setyembre 23. Cool ka lang karon nga adlaw Virgo. Magpagkataw hay, tulo timbang-timbangon mo kag pamansaron man sang maayo antes ikaw maghambal o antes ikaw mag-judge para hindi ka magsala o kung hindi ka makasakit sang balatyagon sang iban. Mas wati nga mga numero sang Virgo, 4, 10, 16, 36, 30 kag 33. Pink is your lucky color. Kaya tuwa naman natin ang mga Libra. Libra, Setyembre 24, tubtub Oktubre 23. Wow, ang mga Libra may reward ginagahulat sa inyo sa paghatag ninyo sang bulig sa husto nga tao nga mahatagan sini. Tungod sina, mangin maswerte ikaw. 3, 8, 28, 38, 42, kag 15 mga maswerte nga numero. Dollar green is your lucky color. Ang Scorpio naman. Scorpio, Oktubre 24, tubtub Nobyembre 22. Ang trabaho nga wala mo na talupangdan sa mga nakaligad matapos mo gid subong. Baw ka very strong sa imo magnet sa pagpasimpat. 2, 7, 12, 27, 28, kag 49. Beige is your lucky color. Yes, Sagittarius. Ang mga Sagittarius, Nobyembre 23, tubtub Disyembre 21. Amo ining baga, karon nga adlaw bagay gid ini sa imo pagtambong sa tipong pagtinipon-tipon Sagittarius. Hindi pagpaligara kung may imbitasyon, pero halungan mo lang ang imo ikaayong lawas. Sagittarius 9, 13, 37, 38, 7, kag 36 ang mga maswerte nga numero. Maroon is your lucky color. Naton mga zodiac sign pa naman sa ito yung text sa horoscope karon nga adlaw. Relax lang dira lang kamo kay balikan ta kamo pagkatapos ini. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana,
ano nang nahuya ako magulang. Ay, siyempre, pigado. Tapos, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila bilang. Tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, ano sa inyo? Ang permi siya, kaya hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa abibi, kung magdunganay kami sa motor sa ko, pliti, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kano sa imo cellphone, sa imo Gawlam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos, man ko ga online man. Ikinanglan niya man ng cellphone, kisa ga conflex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano. Ito wala mo siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kay si papa sa buong ko. Bantayan niyo da kung kapanglaba ko, bantayan niyo gidaya nga mabatian niyo kung nadala kami o kunwais nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Do nalipay nagid ko kay basi ko nadala nagid kami nga may pamangkot pagidaw. Nakabudlagid ko online, mas nami sa nga face to face kay kami dan wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos na. Tapos sa mga eskwela. Last time anto na do medyo emotional ka kay abal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang ano kung magklase di? Kung kisana ano nang nahuya ako maghulam. Siyempre, pigado. Tas kay ano ko sila. Madisurbo ko sila bilang. Tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko hindi ko permi makamit. Tapos ako ba, hindi ko permi kung mag-test kay may time limit. Tapos ang connection pa dan permi sa phone kag hindi ko masyado makita. Kay isa blurred man ang cellphone niya. Kung ginagamit ko siya, wala sa anak ko ba, ko permi kasi hindi mo ko madala sa tab. Siyempre kay isang bigado na. Basta kung nadala lang ko sa tab, happy na ko. Minising sa high school honor student. Yes. Ano ka nga top ang... What? Ikaw ginang valedictorian. Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may nga mga tawag nga mabulig sa inyo isang pigado lang ka mo ka hindi nyo get understand. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you.
na si Tito Wilma sing panahon pa, kini kita magapaalam sa aton pagpangalagad sa Bisperas ng Pasko, Disyembre 24, tuig 2022. Ito naman Bible verse of the day nga mabilin sa inyo alin sa Luke chapter 1 verse 35. The angel answered, "The Holy Spirit will come on you, and the power of the Most High will overshadow you. So the Holy One to be born will be called the Son of God." I can't say goodbye. Madamugin nga salamat sa inyo mga palangganeton, nga mga tagpalamati, and Merry Christmas sa inyo tonight. So, happy celebration sa pagsugita karon iya sa gabi. Sa pagkatapos ng eton may nunubos. And of course, enjoy lang ang Noche Buena, pero maghalong-halong lang kita. Happy weekend and Merry Christmas para buwas. Sa Lunes naman kita mag-off din ay standby na sa may tahong nga drama, mensahe sing paghigom. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Every young